Sir Nation, para sa detalye sa aton mga balita, ging klaro sa Philippine Army nga may nagakaigo nga proseso kag protocol ang nga ginasunod antes ma-release o kon ma-claim sa pamilya ang bangkay sa mga persona nga napatay sa engkwentro ininatuhis nagluntad nga engkwentro sa Banwa Santo Boso, Negros Occidental sa April 19, 2026 sa diin 19 ka mga individual ang imbawian sang kabuhi. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod, kay Lieutenant Colonel Eric Alfonso, commander sa 79th Infantry Battalion, mayara sang resistance sa bahin sa mga rebelde gani hindi basta-basta nga makapalapit ang mga soldado. Dugang pamalawig ang natabo ng enkwentro nga naglawig humalin sang aga tubtob sa hapon. Ginpanindugan sini nga ginpaidalom sa nagakaigo nga proseso ang pagkuha kag pag-turnover sa mga bangkay antes sa naging release sa mga pamilya kag wala sang bayolasyon ang bahin sa Philippine Army. Sa piyak sini ginpahayag ni Alfonso nga hulaton na lamang ang resulta sang investigasyon agud mahibaloan ang matuod nga natabo kag mahatagan sang maathag nga sabat ang mga apektado nga pamilya.